press conference. We will start with the opening statement of Mayor Jartenias. So, Good morning gid sa tanan. Sorry daw medyo late ako sa mong adlaw kay kadamo gid sang akon gin kantuan. Didto ko alin sa business conference ng PCCI upod sa mga lain-lain nga mga sektor, no, and they're very excited about Iloilo for BPOs. Ang Iloilo has become very attractive for BPOs. Ang isa ka data nila to nga nag-stick gid sa akon nga ang tanan are getting negative growth, no. Kitaya positive pa kita. And ang aton gid lang ding challenge sa Iloilo is kulang na kita sa BPO buildings, no. And under sa ila to nga mga data ginpakita kay ang head sang CBRE, ang country head nila taga Iloilo man si G. Espinosa, kung nagsigi-sige na ang mga projects by 2025 we will be the third biggest BPO in the Philippines, no. We will overtake some of the cities already. Ang problema talang dire is the number of buildings nga BPO ready. But in terms of manpower, in terms of power, subong we have a very stable distribution company. Kag ang rates naton very attractive. So Iloilo is really poised to get more BPO companies coming into Iloilo. Kikita ko to kay na ang Robinson will have more spaces. I think para ni sa ila to dito sa Pabia, sa likod sa mall nila. Ayala, ang dira sa tubangan sang Seda kag sang Qualimed. Kag ang Mega World will be constructing more buildings. Ang Kapat will be SM, no. Kay ang ilang second tower para sa Strata, they will be constructing it also. Kitaya sa local government, we will continue to help out because we know very important ang employment, no. Every year we graduate so many students and they will have to look for employment. And kadako gid yung bulig sa BPO companies para sa employment. Subong adlaw kadamo na sang eskwelahan nag-alabre. I am very happy nga daw ma-post man kay na pag-open. Aga pa ginamonitor na namon, kag ginamonitor na paagi kay Jack Conlo ang salakyan, ang schools, ang traffic, no. And so far daw manageable ang aton situation sa first day of opening of classes. So, any questions? first question from Glenda, Panay News. Sir, regarding sa mga BPOs, sa karon pila na kabilog, sir, ang mga companies nga ritri sa syudad sang Iloilo, kag ano nakadamo ang na-employ tungod sa mga BPOs ini? First of all, ang number of companies siguro sa Francis Cruz ang makasabat sina kag sa aton sa local economic promotion, no. Pero ang number of agents employed, the last time nga gin-report sa akon was 26,000. And mas damo na aton employment subong kumparar sa Bacolod, no. Kaya mo sang una pagsulod gid sa mga BPOs, ano ang problema ta? We had very erratic power. Kay dugay-dugay may brownout, dugay-dugay ano. Second, mahal pa ang aton power. Subong we are the lowest, and I think
we all agree nga ang aton subong distribution company has been doing very well sa aton diri sa city, no? We will continue to see very positive growth insofar as BPOs are concerned. Even CBRE, no? Ang CBRE amo ni ang nag-market sa mga real properties bala. It's an international real estate company nga. Kung may pangitaon kabi nga building para sa BPO kadto ka din sa ila opisina. So ang country head nila kaina tuto si G. Espinosa, he was very happy and even announced that a few months before the pandemic, ari diri sila, dalaya isa ka BPO company, and that BPO company has decided to stay here after choosing between Clark, Iloilo, and Bacolod. Nanamian sila diri. Si VN of GMA. Super. Morning, Mayor. Regarding Mayor sa statement mo sang Saturday nga may plano ka nga i-declare persona non grata ang DSWD Region 6 Director bangod to sa chaotic nga naging payout sang educational assistance. You know, I have nothing against any payout. Para sa akon, you know, dako gina sang bulig, no, para sa mga kabataan. But ang ako lang concern, tani, yun, ihatagan naman dignidad ng kabataan. Hindi mo pag do priyas na lang ihaboy mo ang kwartas babaw, doon pa dumog mo da sa tanan. No, anong dignidad ng kabataan na? Pilipino man tatanan, no? Daw ginapaagaw mo ang kwarta sa tubangan sa tanan, no? No manayaman. Galing ti, daw why pa ko katsimpogid kay sako man ko kina sa aga, dasunti may ginkantuan pa ko. Tapos paligban ko pa akong duwa ka po, no? Iti. Muna siling ko ang dengue, no, dapat sige-sige kita tinlo sa aton nga mga palibot. Maabot gina ang maabtan gina siya. Basta ulat-ulat lang. Follow up Yes, lang. Glenn. Okay. Mayor, nagpasalig man ang DSWD nga ma-coordinate sila sa city government. Ari ha, balonta ka mo. Why ko ga pangakig, nga mangakig ko ya, ilaman na eh. Nga maguton ta ka mo. Nga akon maglagan ni sila senador, kadto man ni sila diri sa akon. Kadto man ni sila sa mga LGU. Nga pangayo bulig. Kadto man ni sila sa mga kapitanta, pakitluoy. Nga subong kay may ayuda sila nga ihatag, masiling sila nga ang kapitan to gapili. Ang mayor gapili. Di ano naman? Di ko man lagan sila, hindi na di sila magkanto sa akon eh. Dapot ah. Di ba? Nga kung lagan sila senador, kanto man di sila. Uy ah. Baligan mo ko di ha. Ikaw gidisligan ko. Yati, saan ko makatubang sa mga kapitan mo? Dasom na sila subong, hindi kami magkanto sa mga kapitan, hindi kami magkanto sa LGU, kaya gapili to sila. Ano naman? Why mangilain mo ito? Pautwas mo lang ko. Hindi Yes, ko manlagan sila, hindi na sila magkanto di, ha? Alex. Pero President. insofar as the city is concerned, ikaw... Ari ako nambal. Konway sila salig sa amon or sa kapitan, pag yun nila sa sa eskwelahan, i-verify to nila. Sila to verify. Tal may QR man to sila kuno. QR to nila. Tapos sa Tabukan Elementary School, amo ning imo nga nagsulod, hatag dira. Kadtuan to sang ila nga tao, ari ka mo. Di ba tawhay?
Ano tong ilahambal, umraw nila sa lugoon ang mga LGU. Kami ko no mapatawag, nasun sila managtag. Yogs. Why ko mga kega? Aga pa. May bases or mga bases nga i-declare na to, ang original director sa DSWD as persona non grata. Butway ko gani kakilala kung sino regional director. Way na gani naka-courtesy call diri. Daw ay si Mayor, si Di ko kilala. Delia Bacolcol. Di ko kilala. Wala pa ka maka-meet up? Way pa, way mo ko nakachimpo pa kung ano gid kayo, no? Over the weekend, gabori man ko sa akon apo. The same time, aling kina sa aga, balaan nyo man, ari ko di, paghatag pa kita to sa mga awards sa mga empleyado sa City Hall. Tapos, nagkadto ko to sa iya sang PCCI, no? I'm very impressed. Ang ila tong lugar sa Marriott, puno. A lot of BPO companies or a lot of businessmen interesado gid because pila na ta katuig ni sa pandemic since sano ganito nang sugod lipat na ko March 2020 2022 na ta kadamo na sang nawadaan trabaho kadamo negosyo nagsira so tanan gusto na gid yang ma-revive ang ekonomita. So really, that's the main order of the day, no? Kinahanglan nga alalayan tang mga businessmen para maka-recover sila. Ang isa pa, I want to say something about PPP, no? After sang pandemic nga pila na katuig ni do almost 2 years or more than 2 years. Ang ato national debt naglabot na sa 13 trillion. And I think this is the first time in the history of the country nga amo ni kadako sang aton national debt. We can understand because we face the biggest challenge sa aton ang pandemic. But then there is really a need for PPP projects. Nga with that national debt nga balayran pa na sang gobyerno, bayad man ta interest, ang national government cannot invest in big infrastructure projects. Kag we do not have 3 billion. Agaron ta karnel, libuton ta diskalyarialo, mangita ta 3 billion kung makakita kita. Ha? Aga pa ta, ha? Mun sino maupod, si Linda, kung gusto ka maupod sa amon, pwede man. Ngita ta 3 billion para paubrata sa duwata nga market. Why kita sina? So, nag-PPP kita, we are not just talking about this project, ang markets, no? I'm talking about a lot of other projects. Ang aton slaughterhouse, kabay pa nga ma-PPP man na, no? Ang aton nga waste to energy, I hope ma-succeed man na ang ila offer sa PPP because, national government does not really have the funds for the first time in the history. Sang congressman ako, I was a member of the Appropriations Committee. Pila lang to national debt naton? 3 trillion. At that time, nagpahulam pa kita sa World Bank, no? World Bank o sa IMF to. Iti subong kadako gid sang kinahanglan. And if we want our city to remain relevant, then we have to engage in other PPP projects. Nga nagambal ko nga we want our city to remain relevant. Hindi man lang kita di ang kantuan sang tawo. Amo na ang market tanawa na declare na gani ang central market sang ubo to nga unsafe. Kaya kita naman ang mga slab sa babaw nagkalatak-tak na.
Sino pa dami makadto kung balaan nila unsafe? And then, may ara pa ta waste to energy, may ara pa ta kabay pa nga slaughterhouse, nga may masulod nga investor because, you know, these are the times nga mabudlay para sa national government kag sa mga local government nga maka-improve man ang aton nga mga facilities at no expense to the city. Ginpabalo na kami sang DBM nga for next year manaog aton nga era. Ang Iloilo City will be losing about almost 300 million pesos. Di kung magagad kita engage sang loan nga ay man sang dasig nga balik, mabudlay para sa aton. I just wanted to say something about it. Alex of Radyo Bandera. Other topic, sir. Mayor, there is this circulating information about the positive case ng monkeypox diri sa Iloilo. Naka-notify na ba lang DOH sa inyo? Ang balsang DOH sila ma-announce. And they will be announcing, I think, today, no? Kaya mga muna kunor sila yung ma-announce sila. I think they have original franchise for that. Pero, Mayor, sa LGU, may ara nakita sang preparations. We are doing our best. No? I think the City Health is already coordinating with them, has been coordinating with them. But we have been instructed that considering that DOH has original franchise on announcements, so they will be making the announcements. Thank you. Thank you, Mayor. Yes, Avian. Mayor, mabalik lang ko sa PPP, Mayor. Ang OBO, Mayor, naka-assess na sa hambal nila nga dugin declare nila nga unsafe ang Central Market. Ang Central Market may ara na. And I met with the vendors from Central Market last Friday, no? Friday to. Friday to, Wilson, no? Sa Central Market nga mga vendors, nag-meeting ko sa ila. Friday. And I told them, we will try as much as possible to make it easy for everyone. So, considering nga wala pa man kita nakabaton sang order, whether nga may TRO or may injunction, we will continue to talk with the SM para makaubra na kita temporary stalls, no? Parang may sailuhan na ang mga vendors. Di kung may TRO, we will have to respect the TRO. Para madasig nga pagsailo nila and as much as possible, wide displacement. Kagang isa ko nga ginapatanaw subong sa aton nga mga abogado, no, sa City Legal. Kadamo da sa mga vendors sa Central, sa Super, or sa La Paz, or Haro, na may mga issue ang ila legality. Iti nga, halin kay amo ni, nagsaylo kay amo na, nag-amo Daso ng punta, amo ni. Hindi naman kamo. So kinapatunan ko sa mga lawyers kung paano nga back to zero kita. Parang ang tanan, pagbalik sa bag-o na nga mga markets, ang tanan legal. No? Para nga may na issue, para at the back of our minds, no, may palibog ka pa bala. Ano niya, yan man, makabalik ko sini, or ano. Kapangita gani kita manegosyo nga, pabudlayan ta pa, ang ara na git nga naganegosyo. So, amo na ang aton nga direction, ginatun-ana na sang aton legal, we come up with an ordinance nga kung sino arada i-legalize na naton para then why na bala libog para makabalik ang tanan. Ang akon nga gusto nga ang markets ni nga ginaubrata para ni sa mga Ilonggo especially ang tanan nga naganegosyo na nga daan subong. Isa na
Ikadua, together sa opisina ni Belma kag ni Leyana ang local economic development ano gani na tawag? Development office, no? Local economic development and investment office. Together with DTI and together with TESDA, we will be coming up with skills training sa mga vendors not only for central, for terminal, but for all the markets, no? Parang tudloan sila sa entrepreneurship, tudloan sila paano mag-ubra sang libro para matanaw nila, mga income nila, kagtanan, and other skills. Parang pagbalik na nila sa market, mas nami nagid sila nga vendors. Parang kita man tanan gambal nga gusto taman mag-level up ang Iloilo, pa-level up naman ang mga vendors naton. So mo pa na isa naton ka plano. Alex, don't sang weekend ka pa nag-text sa akon. Ano to pa mangkot mo ganin nanipat na ko. Sa ano naman, Mayor, no? Sa imo ba lang agin pagwa nga statement on the Malia Lunes Street, ang mga bikes naton, Mayor? Yes. Sorry. Okay. First of all, why ko nakitaan nga ordinansa nga hindi pwede makabike sa Mulyeloni? So, I already informed Jack, sako lang si Jack Subong sa eskwelahan, but mapungko ko po sa ila o po sa legal. Ikadua, ang sa aton nga plaza. Ang sa plaza may ordinansa na nga nabutang nga may designated areas lang nga pwede kakabike sa plaza. Inaya siguro understandable naman ang ordinansa was passed not during my time, no? But I think sang tiyempo pa ni Jed or sa nabulos to bala siya, sino nga ito? Ang nabulos siya. Ba't madumduman ko pa? I-remind ta kami. Oo, hindi na. So, napasar na, i-designate na lang. Upod sa kay Neil Ravina, i-designate na lang kung diin ang pwede para sa bike, no? And then, maybe we'll have to talk to them more bike racks, and we will talk also to, I think ang may issue to ang may, ano gani na, ang PPA. We will also talk to them. From Jeremy, sir, of Action Radio, assessment, sir, isang first day of school nga nabalik ang face-to-face classes. Well, I'm very happy nga may mga issues kaina, but I think manageable. You know, I have really been pushing for face-to-face classes nga because I felt nga doon nabili na kita bala sa ibang mga countries, no? Reading is an issue, and may mga kita ko sa Facebook nga pila ng edad sang bata hindi gani kabasa sang diretsyo, no? Reading is an issue, so you only learn that in school and face to face. Second, ano pang importante para sa aton? Reading, writing, science, no? Doon na uli kita sa mga ASEAN countries. Let's not even talk about the Europeans or the Americans, no? Sa ASEAN countries lang na mabili na kita. So, I am renewing our relationship with Sinergia Philippines. Ang Sinergia ni amo ni para sa reading abilities ng mga kabataan. Kaysa una madumduman ko, together with Ma'am Nene, naga-istorya kita na sa Sinergia. May mga worksheets nga ginapaubra kita parang manami ang pagtuon sa kabataan. I'm really worried, no, nga mauli kita. All the other countries have already opened face-to-face classes. Kita na ang uli sa ASEAN pa lang na, no? Sa ASEAN pa lang. So, very happy ako. May mga issues on traffic.
mabalik kita gali sa aton nga traffic nga plano, manog i-extend nato na for another 45 days. Si Sedfree Cabaluna may gina-schedule nga summit para nga i-consolidate ang tanan naton nga mga learnings kag mga suggestions ang tanan, and then we resubmit this to the OTR para nga maaprubahan na. Tapos balik naman kita sa council. Oo. Pero Mayor, going back sa opening of classes, so far wala pa man sang reported no nga kulang ang aton mga jeepneys nga naga-cater sa aton nga mga kabataan subong. So far no, Ayman, may mga problematic issues, and siguro I think direct do doable man, pwede man nila mapangita ang solusyon. May gani makitaan ta na. Kaya ito, balaan nyo man, sobra ng 2 ka tuig nga may kita klase, hindi man ta kabalo, kung ano gid ang requirements, subong makitaan ta. Give it maybe another 4 days, ma-manage na naging man. Mayor, mapagwa pa ikaw sang EO nga ma-extend ang LPTRP Mapagwa ako suspension. sang iyo. Manong pagwa kita sang iyo. Thank you, Mayor. Mayor, ang pag-extend niya will be after sang August 25 or after na sang Transport Summit? August starting ang Transport Summit? Hindi ang ginahulata ang una balang nga suspension. I think do hasta na sa subong adlaw mo. Subong? Oh. And then we extend it for another 45 days. Daw subong lang. So kung may AO kita, definitely start yes, August. Yes. Oh. Kaya ito, gusto ta lang na i-consolidate ang tanan. Kag ang ina siguro, I think, ang importance ng summit, parang iban to nga nakakadto bala sa mga consultations na makakadto man to sa summit. Makitaan nila nga ang ilang agin suggest na incorporate. Mayor, nag-talk ikaw with the barangay captains ng 8 barangay nga gin-classify nga seriously affected sa Okay. illegal drugs. Ang sa ina, no, do, biyernes kumanto sila yung patawag. Ang 8 barangays na, ang classification sa to, nga seriously affected, was made in 2016. At that time, I was in Congress. Kaya naglagan ko din, nagbalik ko sa 2019, no? Ang lista to was not updated because gahulat man ang PDEA nga masubmit ang ini nga mga barangay sang data para sa ilang nga mga identified users nga naka-rehab, naka-amuni, naka-amusina, no? Dalan mo nyo man na. So, ang amon to na istoryahan, parehas ang isa ka barangay, lingating ako itong identified nga mga pusher. Patay na. Ang iba niya, sila nila, hindi na makitaan. Isang una, ang requirements ng PDEA, kung hindi na makitaan sa imo barangay, dapat sa dason nga barangay ngayon ginaistaran niya, sila ma-certify nga ara-dira sa iya barangay. Para sa imo, ikaw ang barangay kapitan, why na da sa imo? Pero pagbalo mo yung kundiin na siya nga barangay, yung pagkitaon mo itong kapitan, siya itong pa-certify mo, kung ari di siya. Ano pagbalo mo, kundiin siya nagsaylo? O kung base, isa na siya sa ang giranta ka mo, higato na nawag sa akon, may 13 kuno ka napatay sa mga encounter kag sa mga muhamo na duwa na to katuig sa ila freezer. Di ba kayo sila kung paano kuno na ma-cremate na lang nila so pabiling kaya ay gakling. Tay base kung ang identified sa imo ya isa na to. So ang point are ang PDEA nag-agree na subong nga kung diin ka nga barangay dason way ka na da kung ikaw poser abe nga way ka na dira i-certify mo nga ikaw nga barangay nga way na siya da i-verify sang pulis nga way na gid man siya da. With that
hindi ka na madala na sa numero nga dapat i-clear nimo. Ikadua, ibutang ta na lang ang rehab nila sa isa ka lugar. So, ang haro to, dito nila na desisyonan daw sa Kintin Salas to nila ibutang sa Telof Balak. Kag kitaya ako nagpasalig nga ang pagkaon sang tanan nga maparehab dito, pangitaan ko paagi nga ang syudad na mabayad para nga sa isa or duwa ka adlaw ma-rehab na sila tanan. Kaya may mga number of days, minutes na, kung pila ka minutes na everyday nga kinanlan mo i-comply, no? Para sa duwa ka adlaw, matapos nila, ma-comply nila tanan, kag mabuligan na sila panaog na from seriously affected, mamatamat na sila panaog. But liwaton ko ha, 2016 tong nga classification. O galing, hindi sila mapanaog kung hindi nila pag-iparehab ang tanan ng mga identified users. Okay? Pero Mayor, ang issue na is 2016 pa na nalista nila. After 6 years pa, kag wala pa sila validation sa siningwan loko mga barangay. Balan yung mabudlay, Areho, Arnel. Ikaw, kagawad ka. Identified mong user. Di parehab mo siya. Di masiling siya mo, kagawad, marehab ko, hindi na ko mag-ubra. Di ano ikaon ko. Way kuplit eh. Di kung mayo kung parehasi mo nga ikaw matag siya ikaon, ikaw mapapliti siya. Di ba? Amo na nga budlay, amo na nga butang ta lang sa isa ka lugar. Kung kinahanglan nila sa lakyan, may bus man ang syudad, ipahapos tanan. Kag ang pagkaon, kung bilog na adlaw, may merienda, may panyaga, kag merienda. Para nga hapos na lang. Pabudlayan, hindi na nakita magpabudlay sa mga barangay ta. Naintindihan ko gid kabudlay. Pinsara, ang isa pang insindihon ta ha, ano natabo sa duwa ka tuig ni? Ang ina-attender sa mga kagawad kang mga kapitan, ang pandemya, di ba? You were at the forefront. Sino ni birthdays mo? Last question siguro, sir. From Joel of RMN. Anong update sa The Cave issue after sa recommendations ng investigation team? Mapatawag ko. So, good ang committee, sir, sa pag-investigate. Ang committee, sige lang na sila no? Pero mapatawag ako sa mga night, tawag nila? Mga night, night establishments, no? Kag i-explicar sa ilang, hindi ka mo kakuha bisan sinulang, dason butangan nyo tsapang, bouncer, no? Kinahanglan may training. And kinahanglan may agency. Kaya kinahanglan may ara kita nga lagson kung ano matabo. Kung ang gwardiya gani, kinahanglan may lisensya, ina pang responsibilidad nga dako. No? So we will be calling them for a meeting and together with our licensing office, we will explain to them nga hindi na nila maubra, and unless nga mag-ubra na, magkuha na sila sa mga agency nga may lisensya, hindi kami magtugot, mag-abris lang. Yes, Alex. Mayor, may ara sang shooting incident sa weekend na sa may Smallville. Ano ang imo na instruction sa ICPO naton kag sa PSTMO? You know, natabo na sa isa ka lugar, no? No to lanay. Kag natabo na hindi kaagahon kundi aga na. So, you know, isa pa na nga pungkuan ko di nga ang tao paimnon dira lang pirmi ang rambol. Hindi na pwede. Butangan naton limitation kung hasta lang ano oras nga pwede maka-abre ang mga tawag mo? Night establishments. Night establishments. Why na kami may gagwa ni Hector kay 65 na ko.
So, muna, gagwa-gwa pa ta, no? Mga 65, tulog na iya mga muna oras. Anyway, we will put a limit. Hindi na pwede, kahit paimnon mo nga, magtulukay na sila, malagsanay na dayon, ti. Ang pulis ta, mapuway man, kagahon na ng tabo, Ang akong instruction, we will continue with our checkpoints para mapasiguro nga hindi kadala armas. We will make sure ang tanan nga mga establishments hindi kapasulod sang tawo nga may armas. Ang natabo to ginkuya pa to sa auto ang iya armas. Kaginlagas ya tong isa. So we will make sure nga may checkpoints kita. Kag at a certain time, no, I will be calling them para nga magkuton ko kung hasta ano oras, maybe ano oras na pwede na makasiling ka untat na. Alas 2, alas 3, no? But, ikaw, Arnel, ano oras ka? Tulog na na. Alas 2 siguro, gusto na, no? Para makapuli na tanan. Okay? Yes, na lang, sir, kay Glenda. Sir, Iloilo City will be celebrating its Charter Day this week, August 25. Kag isa sa mga highlights naton diri, sir, ang pag-appreciate sa mga business Yes. taxpayers. Can you expound sini, sir? Kag mensahe na lang naton sa mga pumuloy sa syudad. You know, I was telling our employees kagida, mga upod ta din nga nagatrabaho nga, 85 years na kita, kalayo na sang nalabutan sang syudad, no? And gin-award na mga outstanding nga mga employees, kag mga department heads. At the same time, sa 25th, upod ta ang top 10 nga payers ang real property tax kag business taxes, both may corporate, may ara individual. Tagantag sila sa mga award or certificates. Kaya, you know, they ensured that Iloilo continues to be relevant. Iloilo is one of the most attractive places to invest in. And even in the time of the pandemic, with the help of these business men and corporations, Iloilo was able to get a surplus of almost 500 million. No? Amo ni nga ginaliwat-liwat ko, governance is a shared responsibility between the governors and the governed. As long as everyone helps, ang mga challenges natin hindi mabudlay. And we will have as our guest former President GMA and Vice President Sara. And may isa pa to si Majority Leader Dalipe, no? I'm trying to invite the speaker also para nga makakadto man siya diri, no? Para nga, you know, tapos ng politika, let us move on. Di ba, Arnel? Move on na ta. Confirm nila. Ang confirm si former President Arroyo, si Vice President Sara, si Majority Leader Dalipe, si Speaker na wala pa. So we will be, I also invited Ben-Hur Abalos gali, no? Because Ben-Hur is my fraternity brother. We were together in the League of Cities. He will also be here in the afternoon para sa oath-taking sang LMP, which was originally scheduled last week pero gin-reset, no? So ginambal ko siya, since ari ka naman lang di, upod yan lang sa dinner, no? I hope he makes it, but I do not know. Si Secretary Ben-Hur gali, nagpabalo man sa akon, he is very supportive of our PPP arrangement with SM Prime Holdings. So, okay na ta? May pa ka muna gutom? May birthday pa di, oh.
BPOs naton gali 36,000 na ha. Daw san ulang to nagtulog ko 26 sumong nag 36 na. So those are 36,000 call center agents who are working, earning minimum of pila, mga 14, 15,000. Minimum, ha? Kaya the higher you go, the higher you get paid. And spending their money here. So, amo na ang aton gidya ipabugal. No, sige-sige ni ang aton nga BPO, sige ang employment opportunities diri sa syudad. 36 na, dami. So, thank you, Gid, kang may hapon sa inyo tanan.